Masobra 200 ka mga pamilya sa Negros Occidental nagapabilin sa pinaka-evacuation center. Bango sa Malaynit Siyempo, nakatutok Aileen Pedreso. Nadugangan pa ang mga pamilya nga nag-evacuate bangod sa Malaynit Siyempo sa Southern Negros Occidental. Sunod sa PDRRMO, naglabot na sa masobra 200 ang mga pamilya nga yara subong sa pila ka evacuation center. Sa Kabangkalan City, nga pinaka-apektado sang baha, may masobra 20 ka mga pamilya ang nag-evacuate. May mga evacuees pa kita, sige pag-ulan. Yung iba, may harap man wala mag-evacuate pero affected. The rest, wala mag-evacuate pero affected sila. Magluwas sa Kabangkalan City, hugot nga ginamonitor ang Kawayan, Kanduni, Hinubaan, kag Ilog. May harap kita warning man nga may harap kita gihapon light to moderate with occasional heavy rain sa subong adlaw mo nang gina-monitor naton subong. Sa Sipalay City, nagsubside naman ang baha kag nahawanan na ang alagyan nga apektado sa pagtiphag sang duta kahapon sa Barangay 4. Sa Lakas Siliana, ginamonitor ang level sang tubig sa Tamburong Creek. Kung na gani, mamang ginano ba tani sa LGU nga maingagaw bala mapadredge at kung nag-stock ng mga materials. Kaya kung hindi ko siya makuha pa magsige-sige na niya nudan I don't know kung ano mapago. Nagapabilin nga wala sang klase sa banwa sang Hinigaran kag syudad sang Kabangkalan subong nga adlaw. Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.